Mabatian eksklusibo diri sa Aksyon BBB. Sa balita naman kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, 25 anyos nga lalaki, isa ka street level individual na dakpan sa buy-bust operation kagabi. Gilayon nga ginpasakaan man sang kaso. Sa balita kay Aksyon Nelson Patinio, sa wanted sa kasong paglapas ang PD16 auto kung illegal gambling, arestado sa siyudad sang San Carlos. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, Pilipinas dapat panindugan ang teritoryo suno kay US Vice President Harris. Presidente Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte ho nanguna sa Best Performing Government Official Survey. Justice Secretary Remulyag nagapating buhi pa si Bucor Superintendent Solweta. Nagamit sang antibiotic nga wala sang resita, lapnagon sa pungsod. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, dra lang kamo kay dirimang kami. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Mga kaaksyon, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon ta ina karon dugay-dugay diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligin lang mga kaaksyon na sanbayan ay matagtapi lang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dinigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, manamyaw tanaya sa mga kaaksyuntang nagpamate sa sining udto. May lang pag-monitor sa kay Ray Flores Barriuga, Rosemary Hinita Guevara, no? Sa kay Madam Georgia Gargasiran, Rochelle Folincio Susana, may lang pagpamati kay Jower Delfin, no? May lang pagpamati Jower Delfin, ni Jane Cabato, Jinky Sayo Dorimon, Niepes A. Jasmine, Lida Yamagishi, no? Lida A. Yamagishi. Ay, pwede na sinuro, Jenny Solgon, Dindo Libratar, si Lini Di Diyos Dierio, kay sa kay Maria Victoria Paredes Ngo, April Hinesera Rodero, Dino Alik, Emily Torrecampo Malayas, Idmar Kilitar, Rochelle Folincio Susana, Lorna Tunggala, no? May lang pagpamati. Ayos, dagang salamat, gid. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon si Bingbong Di Pala, no? May lang pagpamati Bingbong Di Pala. Thank you, gid. Kag Rodolfo Sagayno, no? Kag Roslyn Labrador Rizala. Thank you so much, gid, no? Okay, thank you, gid Bingbong sa panyaga, no? Si Rosemary Hinita Guevara, taga Muntinlupa siya, Gamonitor. Thank you so much, gid. Muntinlupa City, Blas Alabang. Ay, okay. Thank you, gid. And April Hinisera Rodero, may lang pagpamati. Tamyaw lang si Papa Dinky, no? Papa Dinky. Ay, pwede. Sige, April, thank you so much, gid, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, si Dolph Sagayno, thank you, gid.
Nakaligan nagkitay kami ni sang Sunday, no? May lang pag pamatida sa mga miyembro sang OTTG, no? Thank you so much, Dolph Sagayno, no? Ayo, sige, daligin lang mga kaksona. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagit ko kay basta ko nadala nagit kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos on
Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banak Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak Buliki. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 ng aton oras, 32 días na lang, no? Ang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 39 días na lang nabilin before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon, no? Amo nga aton sining countdown. Standby kay man, nadakpa naman si Aksyon Alvin Graba, karon dugay-dugay, no? Diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon, no? Life extension na coffee mix na kita, no? Or ining Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Dakop ka, daog ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita, magdala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa hapon, pagdayon Aksyon Radio, Bacolod sa lido. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka. Ayos, madakop tanay sinong nadakpa ni Aksyon Alvin Graba, hindi nagdakop kundi nagdakop siya parang premyuhan, no? Kay nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Maswerte, ini nga ako nadakpan karon. Magwapo na, pisan pa. Ha? Pisan. Ba, puwerte Oo, mapisan ni siya Aksyon Rex. Kaya makon mo na yung ginisturbo ko siya. Siguro, nakinanay ng promoda. Kaya ga-obra na siya mo, kami ko. Gapang latero pa. Gapang? Latero. Okay. Namin pasang posisyon niya, Aksyon Rex. Ara sa babaw sang kuano?
o sa Salakyan? Multicab? Oo. Sa multicab kay siling ko, tatinanay ang imo yung kinalatero, puro pa huwag danay. Way mo saging papanaog, anay kay. Oo, manaog din siya. Batian niya tayo pag hampal lubi panaog gali. Para makita ang iyang posturawo. Oo, ari kami doha. Oo. Nga lang po gani, sir. Rodolfo Manigos. Rodolfo Manigos. Si Rodolfo Manigos, gali action na rin. Oo. Po, sir? 66. 66 lugay ka nga mekaniko, no? 40 years na. No, 40 Pila na, years pila? 40 anyos na gali. Ah. Mekaniko. Oo. Pero ang edad, Amo lang gyapon ah. Hindi na, hindi. ang gyapon na. Still kicking. Oo. And alive. Anyway, nung Rodolfo Manigos. Sir, Ari, na timing nga kasamtang garo pahuway ka karon kag pangapi, tagaan taka Ari mago. Ate, okay na. Sir, magako nga sir, salamat. Sir, kantong manamong salamat. Sir Alden. Sige, Ari pag sir, magluwasin na para ibutang pakabit mo dito sa mga syako. Yes, ang siyang radyo, nakatigang na kamo. Bo, ilaw-ilaw po ko lang ako, sir. Nga, manyaga ka? Manyaga ka? Yes! Ilaw-ilaw pa? Maupunta di Panyaga. Ate, medyo ilaw-ilaw ka. Ate, natunak ko na lang. Sakto din na, sir. Lakon na lang. Pero mas kayo para hindi mo kumuya. Tagaan lang ka siguro sa bukas ko. Maraming salamat, sir. Salamat, sir. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Magluwas na. Ari pagit. Di pa ikan na sila. Bali pa yung nagkipiro. Pero kung dugangan ko, okay na. Mas maayo pag kung may dugang pa. Ba? Kung may dugang. Ari, sir. Ako na maisip. Ari, isipan na lang. Okay na na. Okay, ikaw pakamot niya. Isipan danay. Yeah. Ay, putang danay. Nan. Kaga isipa. 1, 2, 3, 4, 5. Salamat. 40 ah. 500. May bugas ka na. May paso ka pa. May 500 ka pa. May kalendaryo kompleto na. Okay na na. Nami na. Sige, ano mambal mo gani? Sir, maraming salamat sa Action Radio kay Sir Rex Canto. Okay ah. Sige, Action na Rex. Maswerte sinong Rodolfo Manjegos, no? Action. Purok ano na? Purok Urban Boy na? Tultugan. Purok Tultugan. Purok Tultugan sa Barangay Villamonte. Mandalagan kay ang Mandalagan na ni siya? Oo, kay ang Taytay ang ilang country action Rex. Ang boundary nila? Boundary. Ang boundary Taytay. Mandalagan na na. Tingang okay, Mandalagan na daguro nga sakop na. Oo, kamay Taytay dire, kamay Taytay amon ang ilang silbi nga boundary. Kung going ka na south, kung going ka sa piyak naman nga side ya, area na sang Villamonte. Yes, sir. Sa boundary gid na siya. Sa boundary gid siya. Ang Urban Buena ya? Ang Herba Buena sa piyak amon ang Dason. Unang ang Herba Buena action rest after Taytay Herba Buena. Muna din Dason. Villamonte na siya nga sakop. With Sige. action na nani Kiraw, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action. Action Radio. Congratulations! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba kag kay nung Dolfo Maniego dira sa Purok Mandalagan nga area. Siyang ato sining first winner sang Dakup ka promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sige, live extension super fiber anay kita may connection sa may gong kulon.
mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras, mga kaaksyon. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba sining alleged abduction, no? Nga nagluntad sa Kabatangan sa syudad sang Talisay, no? Na interview exclusive ni Aksyon Alvin Graba ang Iloy, ang mag-asawa nga biktima sining alleged abduction, no? Ano gid ang nagluntad mga kaaksyon sa sining mga biktima kag sino ang mga suspect.
Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Action react with mixed emotion. Amo ni ang nabatyagan sang isa ka Iloy matapos nakita nga buhi ang iya sining bata matapos nakapauli sa ila sining puluyan alas 9 sining aga sa may crossing Magalyon, barangay Ocana, Banwas ang Moises Padilla after nga ginaligar abduct last yes pasado kahapon dito sa may hiyang-hiyang barangay Kabatangan sa syudad sang Talisay sa diin ang ining alleged victim amo si Jordan Gamayo 23 anyos matapos nga abduct action na Rex sa lugar sining 8 ka mga persona allegedly nagpakilala nga miyembro sang NBI kag CIDG. Now, sunod diri kay Feli Gamayo action na Rex, personal tang nakaistorya sa diin sunod sa iya. Amuning Iloy. Yes sir, oo, amuni ang Si sino ni si Betty? Feli. Oo, Feli Gamayo. Fili Lamayo. Gamayo. Gamayo. Oo. Diin sunod sa iya pag-abot niya sa ining ni Jordan, pag-abot sa ila sining puluyan, medyo maluya action Rex damo pilas ang tiil posible matapos balang nagpalagyo kag nagdalagan sa mga katumbuhan. Diin base sa pahayag sang Iloy ni Feli kay nakalabot sa For security reason, di talaga na malawag ang lugar ni Action Alvina kung diin nga areas ni kag kung taga diin sila kay I don't know kung naka-record ni sa pulis subong except sa area sang Bacolod, no? Doon naka-record niya pero sa concern nga lugar daw ay panikapatulong sila. Yes, action na Rex sakto na. Diin sa aligasyon sang Iloy, alas 10:30 base niya sa pahayag action Rex sa magulang sa sining victim, 8 ka wala makilala nga persona nagpadulong sa sulod mismo sang manuka ni Engineer Olaya and diri man gaobrang iya sini nga bata kag magulang sini action Rex ang biktima sa diin isa pa lang gali ni siya ka quincenal ba na or 15 days parang siya nag-ubra bilang caretaker man sa manukan and ang natabo diri kad base sa payag sang Iloy samtang nagaprito sang isda ang iya sini nga 17 years old nga live-in partner kalit na lang nagsulod ining 8 ka mga persona kag gindakop sang kag ini sila mga armado ha? Oo, armado ni sila action Rex, armado ni sila kay ang gamit nila nga term man sang Iloy armado nga mga persona nga nag-serve man sang warrant of arrest action na Rex. Pero ginaligar nga nag-serve sang warrant of arrest pero why man sang ginpakita nga warrant of arrest plus man nga ginaligar ginsunog kuno nila sa ibabaw sang salakyan eh. Yes sir, sakto na action na Rex kay ginpangitaan ni siya sang magulang balas sang biktima nga sir din warrant of arrest niya wala sa may ginpakita nga sa ila mismo nga warrant of arrest. Kaso to kuno nga rape? Oo, ang kaso sa warrant of arrest robbery case dito sa Isabela. Robbery kung rape case? May rape case. Sa kwan sa may La Carlota? Oo, sa may La Carlota man. Oo, sa diin to ang natabo. Tingaway nila ginpresentar kung matutuod gid man silang mga otoridad ni? That is why action Rex nga gusto gid naga-insister dapat may yara pa na mga witnesses nga kinanglanon mo, barangay officials, kapos lang sila, no? Yes sir, sakto na action Rex dapat may presensya kung mag-serve ka abis ang warrant of arrest dapat equipment sila warrant of arrest, barangay official kaga iban pa. Diin ang natabo diri action Rex allegedly kay kumo wala sa magin pakita nag-insister ang magulang sa biktima nga kung pwede upod siya and just so happen wala siya ginpasugtan action Rex sa baylo ang nag-insister diya ang iya sini nga 17 years old nga live-in partner action Rex sa diin nga tabo kay kumo nag-insister so nakasakay gid ang ining live-in partner upod diri sa biktima nga si Jordan and alleged action na Rex nakuhaan gid ang sang number ang ining salakyan puti ining adventure
may plate number Tango Foxtrot Tango 5961. Ang nagpakilala diri isa ka persona, allegedly NBI, ang pangalan Rani Celis Action Rex. Rani Silis. Oo. Ang plate number sang salakyan Tango Foxtrot Tango 591. 591. I-double check na bisa LTO bisa contact ato kung may Tango Foxtrot Tango 591 ang plate number. Yes sir, i-check ta ni Action na Rex no. Kay amo ni ang nakitaan kag ginlista ning number sang magulang mismo. Ambot ko nagka-record na sa Talisay. Amo na ang Kay Talisay ning Kabatangan, di ba? Yes sir, sakto. Dapat kung may operation ng isang kaautoridad, maparecord pa na sa police stations nga are kami diri, ma-proceed kami sa area, may dalakpon kami kay kami ang mga amo nga grupo. Sakto, kung may amo ni proper coordination May proper coordination kag may local police pa na gurong upod man gani. Oo, kalabanan gani lang may dadakpan sila Action Rex, ginatawag na nila joint operation. Oo. So, ari Action na Rex ang pahayag diri ni Madam Feli Gamayo. Ari ko sir, naman pinakakao kay Leluya, minto ginlunggo-lunggo, din bali niyang liog ya, tapos damo siya pilas-pilas, may mga pilas sa tigil. Ito sir, nakapalagyo naman sir. Nakapalagyo siya. Oo, nakapalagyo naman ito sir. Ang ito galing na nakapsalan. Din siya dampi ginabdak, ma'am. Mano ka lang, Jess, kuno, bal sa magulang niya. Alas 10 ang aga. Oo. Sa diin, ma'am. Sa may talisay dito sa resort sa Kupistuan, mga sir ay. Yang. Ano plastada, ma'am? Paano siya ginabdak, ma'am? May upod siya? Oo, ito din yang ng asawa, sir. Oo, pwede sila sa may asawa. Dali kang asawa niya dito ginuigod siya sa tumaas sa lugar. Paano sila ginabdak, ma'am? May nagabali ang tata ko nito na dobranin sa may manukan. Ngayon sa Kupistuan, sa may mga manukan na dahil amo, wala ko sa bansa. Engineer Ulia, ako nang sa amo niya. Siya ko nang naobrahan sa bata ko sa manukan na amo ng pangalan niya. Siguro, pero kung may nagsalod na walo ka tilugar mato. Amo to nagano ko nung siya nga may waran umares sa kitanaw sa hapon bali umaga na ba na sa akong bata. May waran sila ko nung nadala. Sige bata sa hapon umagad. Nang retire ko nung kaso sa bata ko. Halin ko na sa Isabela nga na waran. Kasi sila nga nang maupo, ipusasan natin nagkambalang hapon umaga, hindi lang kapusasi. Kaya kung may sanagin man na saya, ipuan nyo lang sang mahinay, kag lulo lang, kag upod lang nasa. Siling sa hapon bata niya, gusto ko mamatalaw tani ang waran ko kung ano sa mga tuod, anong kaso sa ako ng hot. Hindi niya pagpakita. Sige sir, maupod na lang ko, hindi magsugot nga upda na sang hapon nga bata tong bali magulang na sang ginabda. Bali ang asawa mo nagupod. Yan ba nagambal sila nga sundo na ako sa Talisay Police Station. Hindi, okay naman po ito. Ito na hapon ni bata. Kaya yung police station mo, isang sige na kuno nakat nang nagambalan ni bali ang sunod na hapon bata. Nung wala na sila nakita. Kaya nagain ko ng alagyan ang ilang ginagyan. Hindi makadto sa pulis. Kaya mo na wala na ito nakita sa hapon bata. Nagdalain ang bata kung subang. Kaya wala na siya makita. Ang tanan niya police station na ang upa na namon. Wala sa kanyang dala. Kasi nagpapakilala, to bala sila sa nga NBI, sila ha. Ara na ngalan. Nagpapakilala mo to sa nga si Rani Celis, ako no? Tapos ang plate number ni sir, nakuha man sa bata ko, TST 5961. Action na Rex. Fili, ano ganina? GM, liugtada. Fili, ano to, ano pilido ya? Gamayo. Gamayo? Tapos? Nagpakigangot kita Action na Rex sa live-in partner sang biktima, ang 17 years old, although minor ni siya Action na Rex. And ginpahayag sining ginsunog sa sulod sang salakyan ang alleged warrant of arrest Action Rex sa ara sa sulod sa salakyan ining 17 years old kag ining biktima Action na Rex diin suno kag base diriya nga gin buhian ni siya o kung gin papanaog ni siya dira dampi Action na Rex sa may economic highway bala Action Rex sa barangay Kapug diri sa syudad sa ining babae and in sunog pagid sa iya ginpasibangdan pa ni Action Rex nga nagkimulos sa
amiga mismo sa sining live-in partner action Rex. In which- Action Alvin? Yes, sir. Daligid lang ha, standby ka lang da, balikan ta ikaw sa panaysayo na sang sining biktima sang alleged abduction kag ginbilin lang sa area sang Barangay Kabog, syudad sang Bacolod. Daligid lang Action Alvin, standby anay noy, kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang ka dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Ang inyong mabatian, isa ka Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe,
Mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kon ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang At likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 ang aton oras. Balikan tanay si Aksyon Alvin Graba. Interview na sa sining live-in partner nga babae nga ginaaligar ginabdak dra sa Kabatangan sa sudad sang Talisay, no? Anong panaysayon sang sining biktima sang abduction upod ang iya sining live-in partner? Iyabana mga kaaksyon. Aksyon Alvin? Aksyon na Rex nagala o mangkunta ni nga mabuhi man ang ining 23 anyos nga biktima upod sa sining 17 anyos nga live-in partner sini dara sa may area sang economic highway sa barangay Kabug diri sa siyudad sa Bacolod. Ang natabo lang ugaling nga siya lang ang ginpapanaog sa selection action area kapon nga action Rex, no? And sa pahayag diri sang sining 17 years old nga live-in partner nga sa sulod sang sadakyan na witness niya man, nakita niya man nga ginasunog action Rex ang ining warrant of arrest. That is why diriya nagduda na gid siya kag sa diin sa iya do hindi ni nga NBI or hindi ni CIDG ang nagdakop sa ila sa baylo ang natabo diri action na Rex nakaangkon pa ni Action Rex Action Rex rather Action Rex kay gintampa pa ni siya sang isa sa 8 nga ka mga persona nga ara sa sulod sang salakyan diin pilit man nga ginapaako ang ining lalaki nga siya ang naghimulos sa isa man ka babayi. In fact, kagin na pahayag man diri action na Rex sining babayi actually sining niya ang iyong amiga amo nang gendrek sini nagpanindugan man action Rex ang ining 23 anyos ka biktima nga sining niya wa gid kuya nakaagi pagpanghimulos ugali kay teng natabo diri action Rex nga naga-insister ining 8 ka mga persona and aside sina may kaso man nga pagpangawat. Ari ang pahayag sang 17 years old nga babayi. Warrant of arrest sila, pero kikita, sir, gintunog, tuganin nila, sir. Nga nakahambal ka, amo na? Ganit sila, sir, to. Ginsunog, sa diin nila ginsunog? Sang pag, na, sir, sang nagwa na kami sa, sa dara, sa iyang-iyang. Naka-istorya ninyo? O may mga ginmuno sila, samtang ara ka mo sa salakyan? Wala, man, sir, sigambal, sila kuno may ginrip, kuno si Jordan, sa kanaka, kuno balay, mom na. Sa diin ko rin ninatabo tanan? Amo na taning ginahan sa mangkot na mon, kay wala, ganyan sila, si Jordan, sir, Sa sulod sang salakyan, anong ginihimo sa inyo? Ako yung sir, gintampa, ako sa nga ka lang kay sir. Na si Jordan? Mabato, tanay, sir, kaso wala man sa bato, sir. Anong ginihimo kay Jordan, samtang ara ka mo sa sulod sang salakyan? Yung kasasan sa sir, tapos ipaduko kami duwa, sir, kagintabunan, sang masamon mata. Paano kanila ginbuhian? Ginapundo sila sa, hindi ko kabalo kung ano nga lugar, pero ng area, tapos ng barangay, Kabopo na, sir. Sabi ko, sir, pagwaonan nila, blaseraw. Gali, sir, nagsakay sa girlfriend ko, nagpuguruhot sila. Wala na ko dahil kabalo kung diin siya gindala. Action Rex after sini personal nga nagpadulong ining 17 years old nga babayi sa police station number 9. Hindi nagapit pa sa barangay Kabug kag si Kagawad ano tong first name ni Kagawad to? Basta Kagawad sa barangay Kabug ang nagbulig siya kagindala siya sa police station 9. No, kaga dito na pa-record sa WCPD Action Rex. Exclusive na nato na istorya ining biktima nga si Jordan Action Rex sa diin suno sa iya
nagaisahanon na lamang ini kagagin medyo dulom na ang lugar ginsulod ni siya sa isa ka buho gin pa specify naton anong klase nga buho ni suno sa iya allegedly lulubngan and diri na action na Rex nga plano kuntani Nga may buho ka pa yan na balang iban? Do lain na yang imo yang O tigin pa sulod sa ginbutang dito sa buho nga daw lulubngan to abi. Oo, siya man usar siya nga term, you know. Oo, But, gani. anyway, te. action na Rex after sini kay Kobo tiro plano kung tani nga tirohon wala naglupok, that is why lumpat niya nagdalagan pakantos katubuhan. Sa pagpadulong dalagan sini para lang makapalagyo action Rex going man sa direksyon bala pa Bacolod hasta kung diin na siya nakalabot tubtob na ibaluan niya nga ara na siya sa Carlota amat-amat na siya sa paglaka tubtob na kalabot siya na sa area sang Antipolo banwasang Pontevedra. Yes, sir. And mga alauna imedya na sang Kagahon? kagahon. Kay nasang kagahon in short Oo, kay nasang kagahon. Anyway, action reaction sa iya nga nakitaan man ni siya sang iya sining himata nga nagapang nakaton that is why gilayon nga gindala sa ila sini nga puluyan. Ari ang pahayag diri ni Jordan. Sulod ko nila sa buho, tapos ginaksan ko nila ang pusat. Tapos nila sa ngarmas nila nga tiruhong ko nila, wala gali mga magasin. Amo to dayon nga naglumpat ko sa buho kung nagsugot sa ampo. Okay. Ano nga buho nin? Oo, sa nga lupungan gito lang. Lulubngan nga. Oo. Sang nakapalagyo kagi ka ni sa anong ka mga tawo ni diing ka una nga nagdiretso. Ba nagbalik ka sa Alangilan o rekta ka pa uli sa inyo? Lagi ko di pa uli sa mon, sir. Diing ka nakasakay dampi. Dire na, sir, sa pagtaw din lang sa may, Antipolo. Pontevedra. Oo. Wala dalakat malang ko, wala man ting mega sunod. Way ka nila ginlagas, no? Gikan sa pagpalagyo nimo. Anong pilit nga ginapaako nila sa imo? Ang kaso nga rape. Pero tuod di, nahimo man kung wala. Wala. Naka-istorya ka sila, anong purpose gid nila nga ginhimo nila sa imo? Na lang ko gani. Kung sir na ulamit na lang ko. Nagapati ka nga BI o kung CIDG ining Wala gid sa ila, wala gid sa ila yung panglawag mo, sir. Aksyon na Rex nga kabahin ginabang sang pahayag diri ni Jordan. So, Bantayan Action Alvin ang panaysayon pagid sang barangay opisyala sang barangay Kabog kag mismo ang tagiya sa natungdan Action Alvin. Matamaton talang ni mahinang kalaban Roger on that action na Rex. Sige. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang life extension aksyon na nitiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! According kay Police Major Rondel Tapang sang Police Station 9 nga nagdangop sa ila ining babaye nga ginaligar ginabdak kagin referya sa WCPD ining kaso. And sa Talisay ginahulat pa sang Talisay CDP-NP
nga maka-file sang reklamo o kung makaparecord ang natungdan nga concern. No? Kay ang biktima yadto pa sa ilang puluyan outside diri sa Negros Occidental. Bantayan lang ninyo kung sano ini sila makaparecord officially sang natabo sa ila mga kaaksyon dito sa Kabatangan sa siyudad sang Talisay. DTX 500 mga kaaksyon na ginaproblema mo balang mataas nga blood Barangay 684. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod, paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duha ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, Gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection, ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Bitaw temporaryong ginapatuman ang one-way traffic scheme sa Alihes kag Takuling Road. Di ni damping partman. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, ang Alihis Takuling Road, nakita din siya sa may kilid sa Memorial Park, padulong ini sa Barangay Hall, no? Inang lakturan da? Yes, dala na siya nga ayon, Action Rex, kung mag-shortcut ka pala, kumalin sa Barangay Alihis, kung gusto mo magkanto sa may Bacolod Adventist Medical Center o kung BAMC, amon din siya ang ginagyan, kay mas lapit-lapit kung diri ka halin sa Mansilingan o kung sa Barangay Alihis or Handumanan. So bangod sa ginakayaw nga dalan dira sa may area sa Takuling Road, Action Rex, kay laba-laba ning portions ng dalan ang gina-occupy kay two lanes sa direction kamera sang heavy traffic nga ma-experiensyahan according diri kay Bitaw Head Police Major Junji Liba. Kay recent Action Rex ang traffic na batsagan bangod allegedly wala daw nag-coordinate no ang kontraktor sa Bitaw para ma-deployan dira sa mga nagakaigo nga personnel kag haamoning ang sitwasyon dira sa area Action Rex. Actually, ang dalan nga ginakayo hindi man siya direkta kundi portion by portion Action Rex. Laki pa dira sa area sang tubangan sang Barangay Hall sang Barangay Takuling. Pero according kay Sir Libang, yes nga panugyan sa kontraktor nga tikon mahimo hindi lang anay magtrabaho dira sa tion sang peak hours Action Rex sa kasunod nga damo dira nga mga motorista ang nagalinabay nga dalan. So ang one-way traffic scheme Action Rex, kung nalin ikaw sa may Barangay Alihis, hindi ka dire pwede makasulod sa may Takuling Road. Kundi ang ginalaw kita mga masalakyan, kung halin ikaw sa Takuling Road, pagwa sa may Barangay Alihis, ang muna karoon ang ginapatuman diri sa area. Pero ati apaklaro diri Sir Diba, hindi mo na siya daw ginapatuman ang one-way traffic scheme, kundi sa tion lamang nga mayara sang trabaho na ginakayo ang dalan dira sa area. Pamatay naton si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Oo, bali, every time na mag-ubra sila, kay isang pag-start na nila mag-ubra, medyo amo man na nagka-problema man po, kaya wala sila nag-coordinate. So, sa pumagiging portion ko lang sila ginayo ko man. Kaya, intindihan ay kami kasi engineer. Andal na sa gali sa Alta Negros na contractors. So, ito na, alas ginawag sa kapon kung gusto na po. So, ang ako na advice ko na suspend dito sa peak hours wala na. But during the time kung makubrat sila gitman nga ginangano na sila mag-viewers. Ang ginaidiya ko, ang ginawa way lang nga ito na nainindala nila from dito sa Memorial. Nagpakat to sa Takuling, Pagwa.
ginawanhi ko lang para at least ma-minimize ang traffic na gayat yung tubig. Kita daw nag-itok sa kayo tungod na wala nakalig tayo. Wala mo siya nag-dinig. Bagyan ka na siyang ginaubra, sir? Ano daw ang ginaubra? Dalan yun. Ni Police Major Junji Liba. So, according siya, may substantial man yung numero sa mga traffic enforcers again deployed dira sa area at tudtog dito sa bahin sang Tackling Court Action Rex sa bangon sining proyekto sang DPWH. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ulay hununtan ng balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Kapitolyo Provincial ika-kinsing Negros Island Organic Farmers Festival ginbook sa nasubong adlaw sa South Capitol Road. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Sa mga makulod noon kag negosalo la galuyag makabakal sa sining mga produkto karon nga gina-display dala sa South Capitol Road. Ara na opisyal ang ginbuksan karon nga Lawson Rex, no? Kay sunod diri kay Dr. Edmond Raul Kausing, ang Provincial Agriculturist. Kabahin ini sa ikakiinsina nga ginapatigayon karon nga activity diri sa probinsya sa Negros Occidental. Now, since ang Negros nagapaninguha nga at least kon pagduso balas ang ginatawag naton farming kag kapintagid, no, sa sining pamaagi, ang pinakanami sila kay after balang nga nagnubo o naging new normal ang sitwasyon, at least ni Dr. Kausing, amat-amat naman nga nagbalik ang pagpaninguha sa mga pumuluyo sa pagtanom Action Rex, no? In fact, sila nga daw nag-increase, naglapad-lapad subong ang land area nga ginatinguhan nga matamnan sa mga mangunguma. Of course, ara dirambulik sa province nga ginatinguhan nila, na ginalakipan sa mga trainings, and of course, financial support nga ginapangitaan sa India magluwas nga sa ginahatag sa province of Negros Occidental. Yaring palayag ni Dr. Edmond Raul Kausing. Organic products, mga food, of course, agricultural produce. We have validated figures sa mga 2,000 hectares ang aton subong nga organic. Doon naglapad-lapad. We are ADO accredited na sa for organic production. So, gid nang hand in hand with the private sector and the farmers. Actually, as I think sa pag-istorya kagapon, nang certain realizations came after the pandemic na people are willing to pay a premium for food. So with the loosening of the pandemic nga mga guidelines ni Dr. Kausing, ang Provincial Agriculturist, kon party update sa organic farming nga ginatinguhan karon nga gina-promote kag kalamo sa mga farmers na naga-divert o nagabulig support kag cooperate sa sining programa sa probinsya. Ang aton sa Provincial Capital Report po ginadulong sa inyo sa live extension show. Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Kapitolyo. No backlash dashboard, car aircon cleaning, mga kaksyon. Nidgid ninyo pa limpyuhan ang aircon sa salakyan nyo kay do kainit gid, no? Ay, perte. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox.
Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala,
kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man Dakop naman siya mga kaaksyon, no? Sinong nadakpan niya, bihibaloon ta. We have aksyon Alvin Graba. Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Pagbutlak sa alaw sa patuhaw sa bituin, mga balita, magdala, inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa hapon, pagdayon Aksyon Radio, Bacolod sa ludo. May nadakpan na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka. Ayos, sige si Aksyon Alvin Graba, kantuan ta siya na Aksyon Alvin. Yes, aksyon na Rex, Arinata, Purok Sabes, Barangay Villamonte, sulod-lun. Purok Sabis ni, Purok Sabis. Purok Sabes, aton nga BMX daw hindi masyado ka sulod, kaya daw kapigaw sang signal. Ate, kay daw nanubuan na ang area mo. Gani man. Ang nadakpan ta si Sir, ari sa iyang pawrok-urok sa iyagdaan. Pawrok-urok ba? Junray Toledo, Junray Toledo, Aksyon na Rex. Sir, nakakanta ka ng pamati. Bato na, Sir, ang number 1, kinanglanon mo ni. Galantaw ko man sa kalendaryo. Daw. Di ari pa niya, Sir. Mayo pa niya, kay galakat ka man, Sir. Sa di ka, gawbra ka pa, Sir. Why na. Pero at least kinanglan mo, Sir. Pakalo, no? Nakatigang ka na. Nakatigang ka na? Nakatigang ka na karon sa gabi, taga-anta ka. Tilig-angon ni mo, Sir. Isang salamat. Kinaniya, Sir? Tilig-angon, no? And magluwas si Sir. Okay ka na? Lipay ka na, Sir? Gusto mo, dugangan ko papanudan sa dara? Naharaan. Oti, ari, kiti. Ipay ka na, anayo, kag-isipan eh. Ipay ka na, anayo, isipapin na. 1, 2, 3, 4, 5. 500 pesos. Ilan mo, Sir? 54 aksyon na Rex Rectadria sa area sa Purok Sabes with aksyon na Nani Kiraw. Ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Ayos, salamat gid, congratulations sa aton sining winner mga kaaksyon. Sige, kadtuan ta ng balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. 3 patayho, 3 pilason sa separadong aksidente nga nagluntad sa syudad sang Himamaylan. Kag komprador sang baboy ginkastigo kag ginhold up sang 4 ka mga lalaki sa Banwa sang Ilog. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon John Diaz. Sa detalye sa ring balita, aksyon John. Ang unang aksidente, Action Rex, na nagluntad sa sunod sa Himamaylan, kapon las 10:15 ang taklas ang aga, arong National Highway, ini nga sakop sa Hacienda Nueva, Barangay Tuoy, dra sa Himamaylan mismo. Kung sa riin, patay diri sa vehicular accident ang driver sa isa ka motorsiklo, single, ini nga motorsiklo Action Rex, kag ini siyang giklala kay Lito Garzon, 22 anyos, kag residente sa Sitio Wayang, Barangay 3, sa sunod man sa Himamaylan. Ini motorsiklo nga ginamali naman ni Action Rex ang ginbungguan sang Fortuner, isa ka pribado nga salakyan nga ginamanayo naman ni Evelyn Salvador, 62 years old, babae, ini siya, kag residente sa Barangay Buenavista sa may syudad sang Himamaylan. Sunod diri kay Police Corporal Mark Chandato, ang traffic investigator sa Himamaylan PNP, nga pareho nga gikan sa magkatry nga direksyon nga duha ka mga salakyan Action Rex. O galing lang kay ining Fortuner ginamanayo ni Salvador, nag-overtake ini sa ginasundan iya nga truck. May mga Action Rex nga wala niya nakita nga sugata gali ining motorsiklo nga ginamanayo naman na garson. Amo to nga head-on collision gid, naglabog pa ining driver sa nga motorsiklo kag nakaangkon ini isang pila sa naglain-lain nga bahin sang inaman nga lawas. Sunod diri kay dato, gindala pa ang biktima sa Governor Valeriano M. Memorial Hospital para mabulong pang ini ang ini ang napatay Action Rex ang paginabulong sa may ospital. Bangod naman sa madalong pila sa dughan kag sa ulo Action Rex. Ang suspect si Salvador ang gindalaman sa may Holy Mother Mercy Hospital sa sunod sa Kamangkalan. Matapos sini nagreklamo nga daw nagalain niya pamatsag Action Rex bangod siguro sa impact na sa nagluntad nga aksidente. Yari si Police Corporal Mark Jandato sa unang aksidente dala sa Himamaylan City. Oo. Mali, ano ito natapos siya? Paano nagluntad na aksidente, sir? Okay. Okay. So Rex, ang sa area dira sang tuoy nga aksidente hambal diri ni Dato nagkaistoyan ay naman sila no sang magtibag bahin, pero tingin na lang na desisyon kung bala may areglohan ay nga matabo Action Rex no. Sa iban pa nga balita, Himamaylan gapon may isa maka-aksidente nga nagluntad kagabi mga 7:10 Action Rex sa National Highway nga sakop naman sa sitio na to sa may Barangay Agisan sa may syudad sang Himamaylan. Ang subo-subo sinidiri kay duhagit ang patay, ilabi na ang duhagit ang mga patay magtiya ni nga sakay sa tricycle nga Rusi 150 Action Rex. So diri kay dato sa mga investigador sa nga kaso nga ang driver sang tricycle nga Ariel Pedro, lalaki ini, 19 anyos, wala pa ni kanisang driver's license, Action Rex. Gasakay ni sige naman nga tricycle, ining tiya, yang si Ledesma Arcillas, kagining 15 anyos, nga babayi. Nabungguan ini sila Action Rex, ang isa ka van, di pa sayin nga van, bala ang nagabiyahe, na bala nga daw HLS inasa, pero ang ruta, sinipa si Palay. Ang van na ginamaneho ni Kimlo Serenio, 29 anyos, kag residente sa Purok Mabinuligon, sakop naman sa Barangay San Jose, sa may syudad sang Sipalay. Sa investigasyon diri kay panikan sa kapulisan ni Baruan Action Rex nga ining van ang nagabiyahe lindri sa may Bacolod City, pasipalay ng area, samtang padulong naman pabalik diri sa Agisan, ining tricycle. Nga pagabot na sa area, nagbalang-balang kuno ining tricycle nga ginamaneho Action Rex ni Pedro. Kagamot to ang nag-agaw sa linya sining van o galing lang kay medyo madasig-dasigman ang pagpadalagan sang van
nabungguan nga ining tricycle action Rex. Resulta sinidiri patay gid sa aksidente ining si Mariel Pedro kag samtang ginabulong sa ospital napatay siya pero dead on arrival man ining si Ledesma Arcillas. Ang minor nga 15 years old ang ginsaylo diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos sini makangkon sa madaloman nga pila sa iya nga lawas. Ang suspect naman ang driver sining van another sa kusudiya sa Mamaylay Copole City Police Station. Ang mga pasahero nga sakay diri sa mga 5 kabilog wala man sang pilas nga naangkon action Rex. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon niya. Aksyon Jan Diaz una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat ginaksyon na Jan Diaz. Balita gikan sa Nukpo. Ang iban nga mga balita sa Nukpo pakarunan ta ini sa hapon mga kaaksyon. No? Aksyon ni Rick Magbanwasan Bayanay Noy sa BCPO. Matagtanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may sumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga Magbanwa sa BCPO 27 anyos nga soltero nagkuha police clearance gindakop sang kapulisan matapos nga matukiban nga may kasong rape. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, suway ka na. Gani man. Ginaunat lang About ginaunat na butong-butong ba? Hindi gid magwansa. Gani, kita ang imo sa mga format daw lain na gitman mo. Ang bahal daw lain na gitman. Daw nag-level up ka na gitman. Alaban! Ginasunod mo kita ang instruction, no? Laban eh. Kasi gano'n mamultahan ka na yun kung... No? Ha? Kabay pa mga sunod mo sa iba. Kabay pa. Gani. Kaya sa taong ko na lang, boss at maduksing Gani boss na lang Kaya pa si boss may kayuhan man, no? Saan ano na? Ha? Ano nga nga pizza boss? 24? 24 Saan nang kayuhan man? At sa mga paghigaro ng nanay.
Okay, ah. Ay man sa pabuton sa urig tada kundi sa pangigaro ng tanay. Gani man. Mga isa pa semana guro nga aton nga taklaro no. Laban. Katapos na pag sangko sang Disyembre ayos ra sa. Oo, sige. Sige, actually, si ining 27 anyos yung soplero nga construction worker na kibot ini siya matapos ngayon aresto sang pulis nato sa station number 4 kay nadiskubrihan actually nga may arrest na pending warrant of arrest sa kaso nga rape ba no? Amo ni si Nico Lumawag alias Bonbon alias Nico taga Purok 42 Bayanihan Barangay Melemonte bali nagkuha ni siya sang police clearance guro kinilano niya Action Rex tinagwa sa verification sang e-warrant sa police station number 4 nga may pending warrant of arrest nga ining si Nico Lumawag sa kaso nga paghimulos dito sa may syudad sang Sipalay. So gilayon gitawag ni Police Major Ichigo ang Sipalay ang Silay PNP kag dito action na si kopihan nga matuod gali nga may ara gid pending warrant of arrest sa kaso nga rape ining si Lumawag sa Silay police station kag dito naging bitbit sang kapulisan sang Silay PNP ang warrant of arrest ni Nico Lumawag nga gin-issue ni Honorable Judge Felipe Banson sang RTC Silay Branch 69 ang masabot diri kay wala ni sang piyansa ang kaso yang rape action Rex kaga ini siya ang giton over gilayon ni Police Major Richie Gui sa magabot ang kapulisan sa syudad sang Silay. Yari ang palayag ni Major Gui sa interview sa Action Radio. Bali nag-apply siya National Police Clearance dito sa Station 4 walang gitugay. So sang verify kung may derogatory record siya dito nagwa sa system ta na may pending siya gali nga qualified rape sa Silay way back 2014 pa. So right then and there nag-coordinate kita sa Silay PNP kag nag-abot man sila few minutes and then naman na i-serve ang pending warrant against sa iya. Anong approach nyo sa iya sir right after the discovery? Richie Gui ang hepe sang Station number 4 right after nga nabalaan nila na may warrant of arrest sa Silay PNP ni si Nico Lumawag kag nagabot man ang Silay PNP kag dito gidala na balik ining si Lumawag sa police station agot at tumangon ang iya sini nga kaso. Balita kakapit gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magmano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Dari kita naiho sa balita ni aksyon no Roger Gote, 25 anyos nga lalaki, isa ka street level individual blahon na dakpan sa drug by bust operation kagabi, gilayon nga ginpasakaan sang kaso mga kaaksyon. Narin kaundan sang balita ni aksyon no Roger Gote, Max Roger. Action Rex galayon nga ginamove sa kapulisan na pag-file sang kaso sa matapos nga ginpadala gilang kagabi ang nakuha ng mga ginapatian siya buo sa isa ka street level individual nga ginoperate kagabi sa may barangay Calisbiho. Ini ang mga alas 6:30 na sa may Purok Mansilang sa barangay Calisbiho. Ang operation gipatigan kagabi gidakop diri mo si Bill Justin Baiting Solitario alias Justin Baiting 25 anyos sa edad kag residente naman sa Purok Mainoswagon sa amuman nga barangay. So sa payag sa atong siling Station Drug Enforcement Team, idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Jan Dispi nga madugay naman ila nga ginasurveila sila itong kay kanamo na sa gila sining nabaton nga report nga ini ang nagabaligya sa droga. Sa sining operation na tigay nga ma-recover ang 11 ka sachet sa karon siya bunagin kay ara na ang result sang crime lab kag na-recover man ang isa ka 500 piso bill nga gingamit bilang buy bus money. Nagabugat naman sa mga isa ka gramo kag nagabili sang 6,800 pesos more or less ang nakuha nga droga sa sining suspect. Sa subong nag-anak na to sila nga kadto sa fiscal ginpusasa naman liwat ang suspect agad nga ipresentar na ang mga ebidensya diri sa kay Fiscal Mandiraso kag subong man ining living body sa among suspitsado. Ini ang gilayon nga ginpatigay sa kapulisan agad nga
mahatagan sang inquest proceeding ang suspect subong gidayon nga adlaw. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa aton mga kaksyon nga mahilig magkape. Diwat kita nagariman gid nga ang Life Extension Coffee Weeks. Amo lamang ang kape nga sa isa ka sachet sa kape nga aton gininom. BBB. It is Aksyon Roger. Good evening report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Roger Gotib. Life Extension Vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga gina-recommend sa inyo nga maggamit sang Life Extension Vitamin D3. Supplementation ini Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayo lang galing nga pagpamati dira sa Hacienda Kumabat 1 sa Silay City, si Tiloy Manugtahi Sapatos. Ga-monitor si Tiloy Subunga. Tiloy sa Hacienda Kumabat 1, Silay City, mayo lang nga pag-monitor. Katuan talang balita ni Aksyon Nelson Patinio, wanted sa kasong paglapas ang Presidential Decree 1602, arestado sa syudad sang San Carlos. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Action Rex sa arestado ang duha ka mga construction worker sa paglapas sa PD 1602 kon illegal nga pampang sa separadong operasyon sang kapulisan sa siyudad sang San Carlos. Action Rex. Ginakilala ang mga ini nga Kanday Julito Basco, 36 anyos, kag residente sang Sitio Kabungahan, Barangay Rizal sa mga syudad. Ini siya Action Rex ang nadakpan sa Sitio Medina, Barangay Rizal. Samtang dakop naman si Jimmy Limuran, 45 anyos, ka residente sang Sitio Kabungahan sa Muman nga barangay kag syudad sa operasyon sang kapulisan sa Sitio Bonifacio, Barangay 5, Barangay Rizal. Action Rex ang duha ka mga akusado ang ginaserbihan sang warrant of arrest sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Saruna, ang Deputy Chief for Operations sang San Carlos PNP. Action Rex, ang warrant of arrest ang ginpirmahan naman ni Judge Josimino Custodio Ruiz, ang presiding judge sang Municipal Trial Court and City sa siyudad sang San Carlos. Ginrekomenda naman sa korte sa duha ka mga akusado
ang tig 30,000 pesos para sa ila temporaryong kailwayan. Sa karon nagsulex na hunong sa custodial facility sa San Carlos PNP ang nasambit nga mga akusado. Report gikan diri sa siyudad sang San Carlos, Kaaksyon yung Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos sa Evergreen Herbal Capsule para sa may mga constipation, block, Na ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! ang report ni Aksyon na vidya posible karunan na lang ini mga kaksyon namon sa kanginan. Kailangan lang kita sa tiyempo ho. Sining nga bahin mapa-goodbye na kita, nagagdala kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman